Kag sa number 1, clearing operation ginpatuman sa City Legal Office Enforcement Team sa Dalan Ferrero sa Reclamation Area. May report si Nico Delfin. Nagmatumato na lang ang sidewalk vendor nga si Evelyn Loquinio sa pagpangguba kag paghimo sa iya gintukod nga tolda. Sanggin patuman sang City Legal Office Enforcement Team ang clearing operation sa kilid sang Father Ferrero Street. Malapit lang sa Manukan Country kay inasang aga. Hindi mo lang halos 24 hours mong baligya ko karong gabi naman. Istorya ni Loquinio. 16 anyos na siya nga naganegosyo sa kilid sang dalan, sakop sang Barangay 12. Kag madamo na siya kuntani sa mga suki nga mga bumalakal, sang sudaan kag mga pamahaw. Pati ganing nabato niya nga 20,000 pesos nga ayuda halin sa syudad ang iya gindugang kapital sa negosyo. Pero nahangpan niya nga kinahanglan niya na nga magbiya sa pwesto tungod plano sa SM Prime Holdings Incorporated nga i-develop ang lugar kag ang Manukan Country. Para gid makasustainer lang, libod-libod, ang mga sopi naman di damo na tali kasi sopi mo. Ang plastada, libod-libod silang kung gabi. Amo na libod-liburan naman sila nga makabakal mo. Dungan sa clearing operation ang pag-install sa mga tents sang syudad nga ginaplano nga salayluhan sa mga tents sang Manukan. Magluwas sa temporaryo nila nga baligyan sa parking area sang mall. Ginsilin ni Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse sang Konseho, nga plano sang syudad nga ipatuman ng road closure sa Father Ferrero Street. Sa tion nga sugura na sang SMPHI ang pagpangudal kapag demolish sang Manukan. Ang ilaman lang amo na i-set up ang tents nila kag ang roll up. Ti subong nagapakot na sila sa mga roll up para secured man ang ilang mga lugar dito sa SM, no, sa temporary Manukan. Kay kabalo naman ta siguro, no, ang mga kinawatay bala maski mga merkado tagani amo na, so nagapangayo lang sila bulig nga. Wala anay ginpatuman sang syudad upod sa SMPHI ang gintalan nga demolition sini nga Martes sang mag-ayo ang mga tenants nga tagaan sila sang dugang nga isa pa kasimana agud makasaylo sang pwesto sa mga temporaryo nila nga baligyaan. Ang Bacolod LGU ang maghahatag man sa ila sang 20,000 pesos para makapatakod sila sa mga roll-up doors nga kinahanglan sa ila igadumala nga stalls. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.